Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sinyo subong tawag siya Club de Nuit Siage. Iyan siya ni Armaf. Kag unisex ni siya, pwede pang lalaki, pwede pang babae. Pero ako pamangkuton mo, tani pahamot para sa tanan. Basta luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. No, ano ni siya konsimutan. Bali makusog nga citrus nga gindugangan sing violet leaf kag jasmine nga gapanami pagid sing iya nga hamot na no angay siya sa init nga panahon. Basta hindi gid sado ka init kay medyo maaslom ni siya nga pahamot no, pero matamis man siya na ang temperatura nga angay para siya is between 70 to 90 degrees Celsius o kung 21 to 32 degrees Celsius. Na kadamo sini citrus. Anong iya nga mga nota? For the top, we have black currant, bergamot, lemon, lime, violet leaf, kag ginger. Na no may black currant siya ng madulom pero matamis nga hamot. Gindugangan sa bergamot, lemon kag lime ang mga citrus nga aslom, no? Labi na gid ang lime. Kag ang violet leaf gahatag siya nga pagka-presko nga hamot nga angay gid upod sa mga citrus na kag ginger gapakalam sa imo nga ilong. Na for the mid, we have rose, iris kag jasmine. Ang rose kag iris hindi mo gid syado masimutan, no? Pero labi na gid ang jasmine siguro tungod sa violet leaf kag sa mga citrus upod gid ang jasmine kanami gid siya simutan, no? Kag for the base, we have ambroxan, musk, sandalwood kag cedar. Ambroxan gahatag siya nga pagkabuga, ang mas kinadakop piya ang hamot jutay para hindi magsado todo maglapta, tapos may sandalwood kag cedar. Duha ka kahoy pero hindi mo gid sado masimutan, no? Masimutan mo gid ang violet leaf kag jasmine kag ang mga citrus sa sini nga pahamot. Na nami ni siya sa mga okasyon nga masadya, no? Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kung namian kamo, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may man ba kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa naman, bye-bye.